sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapanguna naton ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, water refilling station ginpatukod sa alkalde sa Sipalay para sa libreng tubig para sa mga residente. Kapulisan sa probinsya ginalerto kasunod sa nagahilapit nga anibersaryo sang NPA. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte nagpromisa sang 10 bilyones pesos nga rehabilitation fund sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Twin bomb threats sa syudad sa Davao ginaimbestigahan. Mayong aga Bacolod, mga bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, December 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon. Show Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa takna ang alas 6 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Magpatindog sa water refilling station si Sipalay Vice Mayor Oscar Montilla sa idalom sang Jamont Hotel. Suno kay Montilla, ini ang libre nga tubig ilimnon sa mga Sipalay nun. Duha pa sang Vice Mayor, isa sa problema karon sa Sipalay pagkatapos ang Bagyo Odette, amo ang ilimnon nga tubig. Magluwas sini nagbutang man sa free charging station sa mga cellular phones para makakontak sila sa ilang mga pamilya. May magalibot man nga salakyan, karga ang isa ka generator sa mga barangay para maka-charge sa ilang cellphones ang mga pumuluyo. Napangabay si Montilla sa mga pribadong mga negosyo o kung pribado man nga mga grupo nga hindi na magpanukot sang dalagko nga kantidad kung may nagapa-charge sa ila. Nadulaan na sa paglaom si Barangay Kabadyangan Kapitan Candido Papasin nga makitaan pa ang 5 ka mga miyembro sa pamilya nga naano gikan sa barangay o kon sa iya nga barangay. Suno kay Papasin sa kalaparon kag kalaba sang suba imposible na ini nga makita bungod sa balas kag mga kahoy nga nagapunsok. Dugang pa ni Kapitan wala man sila nagkulang sang pagpahibalo antes pa man ang bagyo apang ini mga biktima ang wala naglaom nga malabot sang tubig ang ilang pulian. Naibaloan amay kag apat sini ka mga kabataan ang wala makita samtang nakaluwas naman ang iloy kag isa nila ka anak matapos anuron ang ila puloy-an. Igadulong naman ang dugang food packs kag shelter repair kits sa probinsya sang Negros Occidental. Sa report sang Philippine Coast Guard Western Visayas, 494 ka mga boxes ng shelter repair kits ang ginakarga na sa SARV 3502 gikan sa mga trucks sang Philippine Coast Guard. Kalaki pa sa ginakarga sa sakayan sang Coast Guard ang 1,000 ka mga food packs. Ang ini nga mga pagabutang akong supplies ay gabiyahe padulong sa Bradco Port karon nga aga Miyerkules. Ginmandoan na ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge ang kapulisan nga mangin mabinantayon kag maghalong sa labi na sa nagahilapit nga anibersaryo sa New People's Army o NPA
sa Disyembre 26. Suno kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, full alert status ang kapulisan kag nagpasiguro nga abanse sila sa isa katikang sa NPA. Dugang pa ginapanumduman ni Palge sa ila nga hindi mag-post sa mga at the moment nga mga pictures sa social media o kung magpahibalo kung diin man sila agud malikawan nga matrace ang NPA kagin panugyan nga hindi magsuksok sang uniform samtang nagabiyahe agud hindi ma-identify nga isa ka pulis. As always, we really look forward na we always make one step ahead of them, especially because they are looking for casualties, collateral damage, and it will be a pleasure for them if kapulisan ang maging casualty nila. So yun po, pinag-iingat naman po tayo with the instruction of our provincial director. Sinokpo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco. Sa mga duga naton nga mga balita lokal, target karon sang City Disaster Risk Reduction Management Office nga tapuson ang clearing operation sa mga kahoy nga nagkalatumba sa palibot sang Bacolod antes pa ang selebrasyon sa Pasko. Suno kay Jomari Vargas, Martes ang hapon ang schedule sa delivery sang 5 ka mabag-o nga chainsaw nga ginbakal sang syudad nga gamiton sa iyang mga personnel sa among operasyon. Duha man ni Vargas kalabanan sa mga kahoy nga ila kinanglanon nga hawanan ang yaran lamang sa pila ka mga individual nga mga puluyan. Base sa record sang iya nga talatapan, naglambot sa 81 tanan ka maposte sang Sineco ang nahalitan sa pagkatumba sa mapuno sang kahoy nga nagresulta man sa kawadon sa supply sang kuryente sa pila ka mga lugar. 7 ka tsenso, 7 bilog, 2 oras mong nagtrabaho mo. Ang mga untosing kuhan mo sang tisipa, sige-sige, pila kadlaw. So 2 na lang, pero sige po na. Nagpabakal ako ito, additional nga change bla. Prueba niya surrender na ganyan makinaya. Why na get? Si Jomari Vargas sang CDRRMO. Hindi pa matumod sang mga kapulisan sang Police Station 1 ang matuod nga rason sa kamatayon sa isa ka call center agent kahapon sa Purok Paloma, Barangay 16, Syudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala kay Ellen Villa Florida, 23 anyos, kag tumandok sa Hacienda Pula, Barangay Ilope, Syudad sang Silay. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona, nasapwa na lamang nga wala na sang kabuhi ang biktima sa sulod sang ila ginarentahan nga balay. Dugang pa ni Sarona mismo ang live-in partner sang napatay ang nag-report sa kapulisan nga nakitaan sini nga nagasuka sang dugo ang biktima kag patay na. Apang suno kay Sarona, ulihin na lamang nakita sa kapulisan nga nabilin pa ang cord sang ID sa napatay sa iyang liog. Ginahulat sa karon sang kapulisan ang permiso gikan sa pamilya sang napatay kung iniya ipaidalom sa autopsy examination agod mahibaluan ang rason sang kamatayon sini. Presidente Duterte nagpromisa sang 10 bilyones pesos nga rehabilitation fund sa mga nalitan sang Bagyo Odette. Samtang twin bomb threat sa siyudad sa Davao ginaimbestigar sa karon. Ang detalye sa aton mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Dira, good morning Aksyon Dor. Man, of course. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nang US Polo Association. Oh, wow. From Mother Wilma ni Galibala. Thank you so much, Mother Wilma. Abi ko anay kon asosasyon yung ina. Oo, abi mo lang. Abi ko lang US Polo Association. So brand na siya. Amo na sa ang polo nga nagasakay kas kabayo. Oo. Abot kabayo itong ginasakyan, hindi ko sure. Amo na Basi sa- bala giraffe. Ha? Charot. Good morning Action Doors kag sa aton nga mga Yes. ka-aksyon dira sa Facebook, no? So mga amo na nga mga oras ga FB live lang kita. Oo.
May jutay nga problema sa aton nga jutay lang gid nga problema sa aton nga transmitter. Sa aton nga transmitter, so hindi kita na sumubatian on air, mga Oo. Aksyon. Sa mga nagapamangkot dira, Oo. wala kita na on air, kami ginakayo pa to sa amon nga transmitter. Karon na Ilang. mga later days. Ara na magulo adlaw guro kasi makabakal na to sila sa sang naguba to Action Boy. Ay nahamot. Anyway, good morning kay Sir Lester Ray Benitez. Thank you so much gid sa 200 stars ngayon mo Yes. gin-send sini nga aga. Salamat gid Salamat sir. gid, oh. And have a great day man sa imo. Kay kumparing Bia Jonathan, may aga Action Boy, kag Action Dorel tamya ko gid si Kumari Star Mayo kag Kumari Jinky Dialagdon. Salamat ARB. Yes, good morning. Kay Ernie Odasco Lidas, good morning man. Christine Minyes Villalobos, good morning. Salamat gid. Si Atia Kim Eriman, good morning. Kag salamat gid kuno sa pabaon mo kay Atia. Diba? Babaon. Pabaon gid ja ka very tito. Ganun. Or ka very na lang dad. Amay. Tapos Papa boy. Tapos siling siya kahapon di ka gabo lingko andaman mo lang atiya makita na kita kay makigantigid ka. Yaman. Kaya nakita ko di siya nga kuno ang iya status in a relationship. Uy, yun. Sa san wala na. Kagabi. Kagabi lang. Oo. Ay, pabalunan mo lang siya in a relationship. In a relationship na sa dayon. Uy, Atia ha. Lingko makita na Malusian ka gid maakiyan na gid ka. Kasi hindi ka pa nakasara. Kaya ka-cute nga daan sa imo. Dulay ko na-expect nga mo to siya ka-cute katama. Kabalota nga. Ah, Kabalota nga high school pa lang siya. kabaluta. Kita mo expect ka mo to sa ka-cute. Gani man. Nice meeting you at Atia and iban pa nga members sa nga ARB Fans Club. Okay. Di ka na Kay- ito na sugon man. Si Bea Jonathan na kuan mo. Yes. Sige, go. Si Maninoy Michael June P. Season, good morning man nga wala kahapon. Yes. Oo. May birthday sa iya bata, May kasi time gina Micaela. kasi June makakita na Oo, kita. next no? year Mm-mm. Sige, go. Hindi Ano ka na man? dampito. Kay Miss Jinky Dialagdon, thank you so much sa 200 stars. And hindi ko mabasa ang Okay, iya nga sige. nagin-send kita na. Kay Beboy Villasor, kay Ma'am Van Mayo, kay Dr. Matt Mayo, kung ginatamya man is Jinky, si Lily King, Raymar, Swatu Imperial, Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion. No? Good morning sa inyo from Miss Jinky. Sa Batman si Dennis, sana all in a relationship. Relationship, kamanda sa imo isda. Oh, yung pasa ko ni Dennis, wala sang isda, yung gindala sa ako, napatay ko no. Wala mo na ako ng oxygen. Wala ako nabutang oxygen, kaya nagsala-sala na siya. Abo na kayo, wala ka nagtimprano, prepara dance, kundi nagsalaset ka. Wala na ako ng oxygen. Oo. So, ang buhi lang to nga isda, ang kay Marnie. Marnie, Oo. kita ko to ni mga fish gina sa galing pang dala, no? Oo. Grabe. Nami ako sang blue, bala nga do damo siya sang ikog-ikog. Sang iko daw pakpak, dumay pakpak siya. Pakpak, di mo to pakpak, Hindi mga lang pakpak ko guro. daw pakpak. Daw damo sa mga ng fins. Oo, no. Di ko ako patutani gani ni Ann. Nabi Okay. ako na. Ako na beshi Marnie. Ay, ako na iya. Okay lang na, kay may mga time pa kamuya sa mag-atipan sang aquarium. Akatilaw ko na mo nga, pwede man nakatrabaho sa mga aquarium ka mo. Oo, bala Action Boys. Hindi na ilaw-law mga aquarium ka. Labi na ako mag-brown out. Correct. Mapatay Eric yung Fernandez, mga mag-brown out siya. Hasta mahuyupan mo na mo. Amot ginano ni Dennis ang lawig ang brown out sa San Enrique. Kinahuyop ka na guro. Awo, ginahuyop. Para may oxygen. Galing kita carbon dioxide na mag-uasim mo kung mag-uyop kaya. Ang ganit, hindi oxygen. Ano dance man? Paano dance? Share ang secret. Kuya Ban, Kuya Ban. Eric Fernandez, good morning man. Michael John Season of course. Kay Connie Laparan sa Pandanon DSB. Sa kay Lulet kag Jody Lagdon. Kag sa kanday Kirina dira no, maayong aga sa inyo. Sa iban pa nga pamilya dira ni Miss Jinky sa Don Salvador Benedicto. Good morning sa inyo. Salamat man sa imong ginpadala. Nagpadala na si Miss Jinky sa stars. Yes. Kagina. Jonathan Renaxe. Scanner ni siya, no? Si Jonathan. Sige. Sir Edwin Pineda, good morning man, Yes, sir. oo. He's watching with us, Action Boy. Ato pa sa gyapon sa New Jersey. I think ato pa siya gyapon. Ay nakapangatag ka nakakuha ka na sa imong used clothing sa kuan sa asa din kita tukan itan sa nasunugan ko sa nabagyuhan. Sa Nabagyuhan.
nabagyuhan. Why ka pa wala ka- pagaling ka pang himos, Aksyon Boy. Ako gali nakapadala na ko kana ko tugin di ko pa may isa di ka kuno nga ko paagi na Dra lang. maging paagi sa ila. Daw oo. Nami pagita ni mga tubig bala kung maka Gani. doon ang problema gito subong sa Southern Negros ang tubig gid. Yes, balakag Oriental, Aksyon Boy. Oo. May kilala gani ko sa Action Eden nga from Mabinay pa. Diri pa siya nagbaka sa Bacolod, tubig nga ilimnon ha. Kay waay nagidya ko Kag dito ya kung nabligyan na sa tubig tong tag 15 daw tag 60 na mo. Gani. Nga grabe, pamintaha no? pang iba no. na lang Daw yaman. masubo kay ang kalalataan sang iban gina pamintahaan sang iban. No, tani kuan lang nang fair lang. Just lang blood just. Nonoy Efren Salanap, good morning man. Watching from Taiwan. From Hinubaan, Negros Occidental. Nisa update no sa status sa Hinubaan, Bulwangan. Daw kakuha na ba, amigo Efren mo daw, kapilaran din nga may mga report kita. No? Ti mo na itong problema dito subong daw mga balay nga nagkalaguba. Mga kulang tubig, way kuryente, way isang signal, way isang, di ba? Amo na itong problema dito, no? Yes. Tubig reduction ba ang the number one? Yes, Yung pinanglan sa mga tao dito subong. Actually, yung Bulwangan amo na yung lugar sa taga dito nito ako ng hinablos ni sa sa Bulwangan Te, sa kamusta sila ya? Te, amo man amo gani hindi ko kabaluman kung kay way kami kuan mo. Communication. Kung guba man ilang nga balay. Daw kita ko na sa GC na mo ni mga mapakaisa mo, no? Hinablos mo pakaisa, hinablos sige. Andre Ohuelar, good morning man. Rob Malan. Kay Ma'am Luisa Melos, good morning dira sa imo Luing. Good morning, Ma'am Luing. Kag saya bana nga si Sir Melchor Melos. Good morning. Siling ni Dennis niya gaan taman ka na. Sino namin niya ni ako? Ang Masi ako guro. Mikao. Wag ga guro tong Sa blue. isda, Ano siling mo tong oo. blue tong damo sirik. Liog lang ko da den sa dublihon mo den sa akin karapatay na tong iban. So dublihon niya gina dapat. Babi kong tatlo lang mo niya ano. Correct. Correct. Para nga makabawi ka. Um, para makabawi ka din sa imo kakulangan. correct. Amo Okay. na siya da. Cecil Ferrer, good morning man. Kay agi na pulawan ginigili ni Jenny siya. Evelyn Nepomuceno, Juby Monares, kadlaw siya tiya kay dugay na ko ang ginari. Dugay na gali kung kakabalo kung dugay na kakapon pag kita gindukol ta na ka. Kapon ko lang gabi ko na nakita mo. Sheila Bantolio Alejo kag Glo Chua. Yes, wala kami sa sa radyo karon guro sa mga kuan pa kay may diferensya nga amon nga isa dira ka equipment sa transmitter karon pa na sa baklan mag-open ang mga stores, no? Si Gina Macapasientos. Sige. Okay, balik kita sa aton nga mga balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpromisa si Presidente Rodrigo Duterte sa 10 bilyones pesos nga pondo para hatagan sa solusyon ang makalitan ng tugas ang Bagyo Odette sa pila ka lugar sa pungsod. Suno kay Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang ini nga pondo ang para sa rehabilitasyon kag recovery efforts sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo. Magluwas sa pondo, nagmando man si Duterte sa mga ahensya sang gobyerno nga magresponder sa mga concerns sa mga LGUs sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Ginmanduan man ang DSWD nga padayunon ang paghatag sang family food packs kag bulig sa mga biktima. Nagmando man si Duterte sa DTI nga usisaon kag i-monitor ang mga report nga pagsaka sang presyo lakip ng generator nga ginaligar ginabaligya sang doble sa ila original nga presyo. Ang Department of Agriculture maghahatag man sang agricultural assistance sa mga mangunguma kag mangingisda. Gintugyan na sa DPWH ang papanghawan sa mga natumba nga kahoy. Nagpangabay na si Duterte sa Department of Energy kag DICT nga dublihon ang inatikang para mabalik ang linya sang kuryente, telecommunication networks kag internet connectivity. Ginpahayag ni Acting Secretary Emmanuel Ray Caintic sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga
Mabalik na ang tanan nga communication lines nga naapektuhan sa bagyo Odette antes magtakop ang 2021. Suno kay kaintik 80 ug 90% sa siling nga mga lugar nga may problema sa komunikasyon bangod sa bagyo. Dugang pa ni kaintik nagapakig-angot sila karon sa mga telecommunications companies para makayo ang ilang nga serbisyo. Sa karon suno pa diri ang DICT ang nagatinguha nga maghatag sa satellite phones kag radyo sa mga LGUs nga magbulig para sa ilang mga response kag relief operations. Ginatagan sa prioridad sa DICT ang pagpahamtang sa emergency communication sa mga importanteng ahensya kaangay sa Office of the Civil Defense kag DSWD. Liwat naman nga nanawagan si 3-term Senator Loren Legarda kagaron ang tiki Congresswoman sa pagpabakod sa suporta sa mga pumuluyo nga napektuhan sang Bagyo Odette. Suno sa DSWD, masobra 1.8 milyones ang napektuhan sang bagyo sa masobra 3,286 ka mga barangay sa Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao, Mimaropa kag Caraga Regions. Suno sa kaya Legarda bilang co-sponsor sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act 10-121, importante ang madasig ang insakto ang pag-usar sa NDRRM o NDDRM Fund para sa recovery kag rebuilding efforts kag mausar ang pondo para makahatag sa nakikigong bulig sa mga pumuluyo nga napektuhan sang bagyo. Suno pa sa anay senadora, padayon ang iyang konsultasyon kapag bulig sa mga lideres kag lokal nga opisyal sa nagkalain-lain nga lugar sa Visayas kag Mindanao para mahatag ang mga kinahanglanon sang mga napektuhan sang Bagyo Odette. Nag-issue ang Supreme Court sang mando nga nagadumili sa COMELEC nga ipatuman ang ila desisyon nga dumilian ang duha ka party list groups nga magapakigbakin sa Mayo 2022 nga eleksyon. Nag-issue si Chief Justice Alexander Hismundo sang temporary restraining order nga nagapabor sa Mindanao Indigenous Peoples Conference for Peace and Development kag Lingkod Bayanihan Party. Sunod sa SC nagapakita nga ang duha ka petisyon sang grupo ang sufficient in form kag substance. Naghatag man ang SC sa napulo kadlaw sa COMELEC para magsabat sa petisyon umpisa nga mabaton ang notisya. Nag-file man sa TRO petitions ang tinig ng seniors, Igorot Warriors International Alliance for Resilience, kag Sustainability and Empowerment nga una nang ginpaboran sang Supreme Court. Nagbiyahe naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Bohol kahapon na akong sang Lunes para personal ihatag ang inisyal nga 1 milyon ka pesos nga financial assistance kag 4 ka generator sets para sa mga biktima sang Bagyo Odette sa sining Ponsa Island Province. Ang generator sets ang gindonar ni Eric C. sang Powerhouse, samtang ang 500,000 pesos nga financial assistance ang ginpain sang LGU sang Manila base man sa resolusyon nga ginpasar sang Manila City Council. Katunga sang financial assistance ang gindonar sa nagkalain nga individual kag grupo. Suno kay Moreno, nagbisita ini sa probinsya hindi lamang para maghatag sa inisyal nga bulig, kundi luyag man nga personal nga malantaw ang ibang pangakinahanglanon nga pwede ibulig sa palabuton. Ginabi-abi si Moreno ni Governor Arthur Yap. Ang Bagyo Odette ang makaduha ka beses nga naglandfall sa Bohol. Si Moreno naglansar sang donation drive nga tulong Manilenyo sa mga nasalanta ni Odette. Nag-abot na sa Pilipinas ang dugang nga 3.3 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines nga donasyon sa Amerika kag France. Sunod sa report sa National Task Force Against COVID-19, 1,623,960 ka doses ng Pfizer ang donasyon sa Amerika, samtang 1,697,000 ka doses ng AstraZeneca ang donasyon sa France. Ginpaagi ang donasyon sa COVAX facility. Nag-abot sa pungsod ng mga bakuna sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sa Martes ng aga sakay sa Emirates Flight EK334. Naglabot naman sa 1,900,667 ka doses ng vaccines ang nabakuna na diri sa Pilipinas. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby mag-aksyon sa Aksyon Report second portion. Upod kay Aksyon Fred Salanga, balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,